Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Grasya sa aton Ginoong Hesukristo, pagidayat sa Dios nga Amay, pagiupod sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod, kilalahon naton ang aton mga sala, agud mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa unahuna, sa pulong sa buhat ka sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maloy sa aton ng Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuy-tuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mangamuyo kita nga aton updan ang aton hari pa Jerusalem. O makagagahom nga Amay sa ngamon Ginoong Hesukristo, imo ginpadala ang imo anak nga natawo sa isa ka babae kag mapatay sa krus. Agod paagi sa pagkamatinumanon sang isa ka tawo, magbalik liwat ang tawo sa imo. Tuy-tuy ang amon panghuna-huna sang iya kamatuuran, kag pabakura ang amon kabuhi, pagi sa halimbawa sang iya kamatayon, agod nga magkabuhi kami nga nahiusa sa imo, sa ginharian nga imo ginsaad. Pangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kagamon Ginoo, nagakabuhi nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang Ginoong Dios naghatag sa akon sing dila sang isa ka manunudlo, kag sang ikasarang sa pagpahalipay sa mga ginatak-an. Sa tagsa kaaga ginapukaw niya, kag ginapaantig ang akon igdulungog. Sa pagpamati, subong sang isa kagintutunan. Ang Ginoong Dios nagbukas sang akon igdulungog, kag wala ako magpamatok. Wala man ako magatalikod sa pagpangindi. Gintaya ko ang akon nawong,
sa mga nagabugras sang akon bungot. Wala ko pagtabuni ang akon guya sa pagpasipala kag sa mga pagdupla. Kay ang Ginoong Dios nagatabang sa akon. Gani nahibaluan ko nga hindi ako mahalitan sang pasipala. Ginapadamol ko ang akon guya, subong sang bato. Kag nahibaluan ko nga hindi ako mahuyan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Dios ko, nga abala nga ginbayaan mo ako. Diyos ko, nga abala nga ginbayaan mo ako. Ang tanan nga nakakita sa akon, nagkadlaw sa akon. Nagyambi sila, sang ila bibig, kag nagtanga sang ila ulo. Nagsalig siya sa Ginoo, pabay-i nga luwason siya sini. Kun matuod nga abyan siya sang Ginoo, hilwayon siya ini. Diyos ko, nga abala nga ginbayaan mo ako. Madamo nga mga ido ang naglibot sa akon. Isa kaguban sang mga malaot ang naglikop sa akon. Ila ginbuhuan ang akon mga kamot kag tiil. Sarang ko na maisip ang tagsa nakon ka mga tulan. Diyos ko, nga abala nga ginbayaan mo ako. Ila ginpamartida ang akon mga panapton. Ila gingabot-gabutan ang akon bayo. O Ginoo, hindi ako pagbayai nga nagaisahanon. Ikaw ang akon kabakod. Dali ka sa pagbulig sa akon. Diyos ko, nga abala nga ginbayaan mo ako. Akon ibantala ang imo kabantugan sa akon mga utod. Kag akon ikaw dayawon sa ila mga pagtilipon. Kamo nga nagakahadlok sa Ginoo, dayawa siya. Kamo nga mga anak ni Jacob, himayaa siya. Kamo nga mga anak ni Israel, magtahod kamo sa iya. Diyos ko, nga abala nga ginbayaan mo ako. Ang pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Filipos. Ang kinaugali sang Dios yara sa iya sa gihapon. Pero wala siya maghuna-huna nga sa pakusog dapat siya magtinguha nga mangin kaangay sa Dios. Sa baylo, sa iya kaugalingon nga kabubuton, ginpaiway niya ini tanan. Kag nagsuklob siya sing kinaugali sang isa kaulipon. Nagpakatao siya, kag nagpakita sa dagway sang tawo. Nagpaubos siya sang iya kaugalingon, kag nagmasinulundon tubtob sa kamatayon. Bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sini, ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan. Kag ginhatagan siya singalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Gani sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga mga tinuga sa langit kag sa duta, kag sa idalom sang duta, magaluhod. Kag ang tanan, magkilala sing hayag, nga si Kristo amo ang Ginoo. Sa himaya sang Dios nga Amay.
ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, palihog magtindog ang tanan. Tungod sa imong agutma, inluwas mo kami. Tungod sa imong krus, inluwas mo kami. Nagpaubos si Kristo sang iya kaugalingon, kag nagmasinulundon tubtub sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sini, ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan, kag ginhatagan siya singalan, nga labaw sa tanan nga ngalan. Tungod sa imong agugma, ginluwas mo kami. Tungod sa imong krus, ginluwas mo kami. Pasyon sang aton Ginoong Hesukristo, suno kay San Lucas. Sang pag-abot sang takna, nagpungko si Jesus sa pagkaon upod sa iya mga apostoles. Nagsiling siya sa ila. Naghandom gid ako sa pagkaon sini nga panihapon, upod sa inyo. Sa wala pa ako mag-antos, kay nagasiling ako sa inyo, hindi na ako magkaon sini, tubtob nga matuman ini sa ginharian sang Dios. Niyan, si Jesus nagkuha sang kalis, nagpasalamat sa Dios kag nagsiling. Batunan ninyo ini kag uminom tanan kamo sa iya. Kay nagasiling ako sa inyo, nga hindi na ako mag-inom sining duga sang ubas, tubtob mag-abot ang ginharian sang Dios. Niyan, ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios. Iya ginpamarti ang amo nga tinapay, kaginhatag sa ila nga nagasiling. Ini amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa handumanan nakon. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kupa. Nagsiling siya. Ini nga kupa, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Pero nagasiling ako sa inyo, ang magatugyan sa akon, yari kaupod nakon sa lamisa, kayang anak sang tao mapatay, suno sa gintalana sang Dios. Pero kailo man yadtong tao nga magatugyan sa iya. Niyan, nagpinamangkutanay sila kung sino sa ila ang magahimo sini. Ang mga gintutunan nagbinais kung sino sa ila ang labing dako. Si Jesus nagsiling sa ila. Ang mga hari sining kalibutan may gahom sa ilang mga sinakpan. Kag ang mga manugdumala ginatawag nga dalangpan sang mga tao. Apang para sa inyo hindi sing amo ini. Kunyang labing dako sa inyo manginsubong sang kamanghuran.
kagang Pangulo manginsubong sang sulugoon. Sinubala sa ila ang dako, ang ginaserbihan sang pagkaon, ukon ang nagaserbi, ang ginaserbihan. Kagkaroon yari ako nga nagaserbi sa inyo. Ginunungan ninyo ako sa tanan nga mga pagsulay sa akon. Kagsubong ang akon amay naghatag sa akon sang gahom sa pagdumala. Ako man nagahatag sa inyo sang gahom sa pagdumala. Magakaon kag magainom kamo sa akon lamesa sa akon ginharian. Kag magapungko kamo sa mga trono sa paghukom sang napulog duha ka mga tribo sang Israel. Simon, Simon, pamati ka. Si Satanas ginapahanugutan sa pag-ayag-ayag sa inyo tanan, subong sang pag-ayag sang mangunguma sang trigo sa pagpain sang tingga sa upa. Apang nagpangamuyo ako para sa imo, Simon, ngang imo pagtuo indi maguntat. Kag kung ikaw magbalik sa akon, dapat mo pabakuron ang imo mga kauturan. Si Pedro nagsabat, Ginoo, handa ako magpabilanggo kag maginmatay upod sa imo. Si Jesus nagsabat, Nagasiling ako sa imo, Pedro, sa wala pa makapamalo ang manok, karon nga gabi. Magasiling kasing makatlo, nga wala mo ako makilali. niyan nagsiling si Jesus sa ila. Sanggin padala ko kamuanay nga wala sing kahita, balalunan o kon sandalyas. Nakulangan bala kamo sang bisan ano nga butang. Nagsabat sila. Wala man! Si Jesus nagsiling sa ila. Apang karon, ang bisan sino nga may kahita o kon balalunan, magdala sini. Kagang wala sang espada, magbaligya sang iya kunop kag ibakal sing espada. Kay nagasiling ako sa inyo sini, ang kasulatan nga nagasiling, ginkabig siya nga isa sang mga kriminal, dapat matuman sa akon. Kayang nasulat, nanungod sa akon, nagakatuman. Ang mga gintutunan nagsiling. Ginoo, yari may duha ka espada. Nagsabat siya. Tuman na ina. Subong sang masami nga ginahimo niya, si Jesus nagkadto sa bukid sa mga olivo. Kagang iya mga gintutunan nagupod sa iya. Pag-abot niya didto, nagsiling siya sa ila. Pangamuyo kamo, agod indi kamo madaog sang panulay. Niyan, nagbulag siya sa ila sa antad nga sarang malambot kunabuyan sing bato. Kag nagluhod siya, kag nagpangamuyo. Siling niya, O Amay, kung buot mo, ipahilayo ining kalis sa akon, apang indi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton ang matuman. may isa ka anghel gikan sa langit nga nagpakita sa iya, kag nagapabakod sa iya. Sa dako nga kasakit, nagpangamuyo siya sing hugot gid. Ang iya mga balhas daw dalagko nga tinulo sang dugo nga nagatupa sa duta. Sa tapos si Jesus makapangamuyo, nagtindog siya, kag nagkadto sa mga gintutunan, kag nakita niya nga nagakatulog sila.
tungod sang tama nila nga kasubo, nagsiling si Jesus sa ila. Ngaa, nagakatulog kamo. Bangon kamo kag magpangamuyo. Agod hindi kamo madaog sang panulay. Sang nagahambal pa siya, nag-abot ang mga tawo nga ginaunahan ni Judas, ang isa sa ngapulog duha ka mga apostoles. Ginpalapitan niya si Jesus kaginhalukan, apang si Jesus nagsiling, Judas, ginaluiban mo bala ang anak sang tao, paagi sa isa kahalok. sang mahibalaan sa mga gintutunan nga upod ni Jesus kung ano ang mahanabo, nagsiling sila. Ginoo, panglabuon bala namon sila sang espada? Kaginlabo sang isa sa ila ang sulugoon, sang pinakamataas nga pari, kag umapok ang iya tuo nga dulunggan. Apang si Jesus nagsiling, Pabay-i ninyo sila, husto na ina. gintandog niya ang dulunggan sang tawo, kaginayo siya. Niyan si Jesus nagsiling sa pangulong nga mga pari, sa mga opisyalis sa mga gwardya sa templo, kag sa mga tigulang sa mga Hudiyo nga nagkadto sa pagdakop sa iya. Ano ako buyong nga nagkarika mo nga may espada kag mga inuglampos. Adlaw-adlaw ara ako kaupod ninyo sa templo, kag wala ninyo ako pagdakpa. Apang karon ang inyo takna, kag ang iya sang nagagahom sang kalibutan, kat dudulman. Gindakop nila si Jesus, kagindala sa balay, sang pinakamataas nga saserdote. Si Pedro nagsunod, apang malayo ang antad niya. Ang mga tao nagdabok sing kalayo sa tunga sang hardin sang palasyo. Kag si Pedro naglingkod sa tunga nila. Samtang nagalingkod siya sa atubangan sang dabok, nakitaan siya, kaginhimutaran siya sang isa kasulugoon nga babayi nga nagsiling, Ini nga tawo kaupod man niya. apang si Pedro nagpanghiwala nga nagasiling, Inday, wala gani ako makakilala sa iya. mati-unti-on natalupangdan siya sang isa katawo nga nagsiling, Ikaw, isa man sa ila. apang si Pedro nagsabat. Abyan, hindi ako iya. Sang makaligad ang isa ka oras, isa pa katawo ang nagsiling, Wala gid sing duwa-duwa nga ining tawo kaupod niya. Kay siya taga Galilea. apang si Pedro nagsabat. Abyan, wala ako makahibalo sang imo ginapanghambal. Sa sina nga tion, sang nagahambal pa siya, nagpamalo ang manok, kag ang Ginoo nagliso kag gintulok si Pedro. Sa gilayon, nadumduman ni Pedro ang mga pulong sang Ginoo nga ginsiling sa iya. Sang wala pa magpamalo ang manok karon sa gabi, magasiling ka sing makatlo, nga wala mo ako makilali. Si Pedro nagwa kag naghilibion sing mapait. Ang mga tawo nga nagabantay kay Jesus nagyaguta kag naghambal sa iya. Gintabunan nila ang iya mga mata kag ginpamangkot siya. Ha, pakta, sino ang nagsumbag sa imo? Kag madamo pa mga pasipala ang ginahambal nila sa iya. Sang pagkaaga, ang mga tigulang sa mga Hudiyo, ang mga pangulong nga mga saserdote, kag mga manunudlo sang kasuguan,
nagtililipon sing tingob, kagindala nila sa Jesus sa korte, kag nagsiling sila sa iya. Sugiri kami kung ikaw bala ang Kristo. Kung sugiran ko kamo, hindi kamo magpati sa akon. Kag kung pamangkuton ko kamo, hindi man kamo magsabat. Apang sugod karon, ang anak sang tao, magalingkod sa tuo sang Dios nga makagagahom. Nagsiling sila tanan. Kun amo, ikaw bala ang anak sang Dios? Nagsabat siya sa ila. Ginasiling ninyo nga amo ako. Kag nagsiling sila. Wala na kita sing kinahanglan sang mga saksi. Aton gid na batian ina sa iya mga bibig. Ang bugos nga katapo sang korte, nagtindog kagindala sa Jesus sa kay Pilato. Didto, ginsumbong nila siya nga nagasiling. Nadakpa namon ining taho nga nagsudyot sang amon mga kasimanwa sa pagribok. Nagapamatok sa pagbayad sang buwis sa emperador, kag nagasiling nga siya ang Kristo nga hari. Si Pilato nagpamangkot sa iya. Ikaw bala ang hari sang mga Hudiyo? Si Jesus nagsabat. Ginasiling mo. Niyan, si Pilato nagsiling sa mga pangulo sang mga saserdote kag sa mga tawo. Wala ako sing may nakita nga kasalanan sa sini nga tawo. Apang nagpamilit pa sila nga nagasiling. Ginasudyot niya paagi sa iya pagtuo ang mga tao sa bugos nga Judea. Nagsugod siya sa Galilea, pag nagapadayon man siya, tubtub pa diri. Sang pagkabati ni Pilato sini, namangkot siya. Taga Galilea bala ini nga tawo? Sang pagkahibalo ni Pilato nga si Jesus nagikan sa duog nga sakop sang ginadumalahan ni Herodes. Ginpadala niya siya ka Herodes nga dito man sa Jerusalem sadto nga tion. Nalipay gid si Herodes sang pagkakita niya kay Jesus. Madugay na nga naghandom siya sa pagtanaw sa iya. Kay nakabati siya na hanungod sa iya. Kag naghandom siya sa pagtanaw kay Jesus nga nagahimo sang milagro. Gani, madamo ang mga pamangkot ni Herodes kay Jesus. Apang si Jesus wala gid magsabat. Ang pangulo nga mga saserdote kag ang mga manunudlo sang kasuguan nagtindog kag sadako nga kaagig ginsumbong nila si Jesus. Si Herodes kag ang iya mga soldado nagtamay kag nagyaguta sa iya. Ginpasuksukan nila siya sing malahalon nga bayo. Kagin pabalik kay Pilato. Sa sadtugid nga adlaw, si Pilato kag si Herodes nag-amiguhay. Kay sadtuanay, kaaway sila. Gintipon ni Pilato ang pangulo nga mga saserdote, ang mga manugdumala kag ang mga tawo, kag nagsiling sa ila. Gindala ninyo ining tawo sa akon, kag nagsiling kamo nga nagasudyot siya sang mga tawo sa pagribok. Ginusisa ko siya sa atubangan ninyo, kag wala ako sing may nakita nga sala nga inyo ginsumbong batok sa iya. Si Herodes, wala man sing may nakita nga sala sa iya, kag ginpabalik niya siya sa aton. Busa ipahanot ko siya kag buy-an. Sa tagsa kapesta sang Paskwa, si Pilato nagahilway sang isa ka binilanggo. Ang tanan nga mga tawo nagsinggit singdungan. Patya siya, agbuy sa amon si Barabas. Si Barabas na bilanggo tungod sang iya pagsugod sang isa ka ribok nga natabo sa syudad kag bangod sa pagpamatay.
Si Pilato, luyag kuntani, maghilway kay Jesus. Gani, naghambal siya sa mga tao, apang nagsinggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Si Pilato, katatlo na magsiling. Nga ano nga sala ang iya nahimo? Wala ako sing may nakita nga sala sa iya, nga takos ang kamatayon. Ipahanot ko siya kag buy-an. Apang nagsinggit pagid gani sila sing todo, nga si Jesus dapat ilansang sa krus. Kag nagibabaw ang ila pagsinggit, gani ginpamatbatan ni Pilato sa Jesus suno sa ginpangayo nila. Ginihilway niya si Barabas nga ila ginpangayo. Siya nga napriso tungod sang ribok kag pagpatay, kag gintugen niya sa ila sa Jesus agud nga mahimo nila ang ila luyag. Isang ginadala nila sa Jesus pagwa, nasugata nila ang isa ka tawo nga ginahingalanan kay Simon nga taga Cirene nga nagapasyudad. Ginpapasan nila siya sang krus ni Jesus kag ginpasunod sa iya. May madamo nga mga tawo nga nagsunod sa iya, kag mga babayi nga nagahibi, kag nagapanalambiton tungod sa iya. Ginbalikid sila ni Jesus kag ginsingganan. Mga babayi nga taga Jerusalem, hindi kamo maghibi tungod sa akon, kundi tungod sa inyo kag sa inyo mga kabataan. Kay magaabot ang adlaw ang mga tao magasiling, bulahan ang mga bawas, ang mga tiyan nga wala makapanganak, kag ang mga dughan nga wala makapasuso. Amo ina ang tion nga ang tao magasiling sa mga bukid, tumbahi kami, kag sa mga bakulod, tabuni kami. Kung ini nga mga butang mahimo, samtang labas pa ang kahoy, ano pagid ang mahanabo kun laya na ini? Gindalaman nila ang duwa ka kriminal nga pagkapatyon upod ka Jesus. Sang pag-abot nila sa duog nga ginatawag ang bagol, ginlansang nila sa Jesus sa krus, kag subong man ang duwa ka kriminal, ang isa sa iya tuo, kag ang isa sa iya wala. Si Jesus nagsiling, Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Ginpartida nila ang iya mga bayo paagi sa gabot-gabot. Ang mga tawo nagtindog didto nga nagatanaw, samtang ang mga pangulo sa mga Hudiyo nagyaguta sa iya nga nagasiling. Ginluwas niya ang iban, abi paluwas sa iya ang iya kaugalingon, kun siya amo ang Kristo, ang pinili sang Dios. Ang mga soldado nagyaguta sa iya. Nagkadto sila sa iya, kagintunghulan sang bino, kag nagsiling. Luwasa ang imo kaugalingon, kun ikaw hari sang mga Hudiyo. Sa uluhan niya, nasulat ini nga mga pulong. Ini siya, hari sa mga Hudiyo. Ang isa sa mga kriminal nga nalansang sa krus didto, nagpasipala sa iya. Hindi bala ikaw ang Kristo? Luwasa ang imo kaugalingon, kag luwasa kami. Apang ang iya upod nga kriminal, nagsabdong sa iya nga nagasiling. Wala ka bala mahadlok sa Dios? Pareho man lang kita nga ginasilutan. Bagay gid man ini nga silot sa aton, tungod sang aton mga buhat. Apang siya, wala sing nahimo nga malain. Kag nagsiling siya kay Jesus. Jesus, dumduma ako kung mag-abot ka sa imo ginharian. Kag nagsiling si Jesus sa iya.
Nagasiling ako sa imo, karon gid nga adlaw, mangin kaupod kanakon sa paraiso. Sang mga alas 12 ang takna, nagdulom sa bugos nga duta. Kag nagpadayon ini, tubtob sa alas 3 sang hapon. Ang kortina sang templo, nagisi sa tunga, kag nanginduha ka parte. Niyan si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, ginatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, nabugto ang iya ginhawa. Magluhod ang tanan. Magtindog ang tanan. Ang kapitan nakakita sang nahanabo, kag nagdayaw siya sa Dios nga nagasiling. Matuod gid nga ini nga tawo matarong. Ang mga tawo nga nagtipon sa pagtanaw, nagpauli nga nagapamukpok sang ila mga dughan, sang pagkakita nila sang nagakahanabo. Ang tanan nga nakakilala kay Jesus, kaupod sa mga babayi nga nagsunod sa iya halin sa Galilea, nagtindog sa unahan kag nagatanaw sining mga butang. May isa ka tawo nga ginahingalanan kay Jose nga taga Arimatea. Ang Arimatea isa ka banwa sa mga Hudiyo. Maayo kag talahuron siya nga tawo, kag nagapaabot sang ginharian sang Dios. Bisan matuod nga katapo siya sang korte, wala siya magpasugot sa ila katuyuan kag buhat. Nagkadto siya kay Pilato, kag iya ginpangayo ang bangkay ni Jesus. Niyan, gintaltal niya sa krus ang bangkay ni Jesus. Ginputos sang tela nga lino, kaginbutang sa lulubngan nga ginguhab sa bato. Ini nga lulubngan wala pagid malubngi. Adlaw yadto sang pag-aman, kagang adlaw nga inugpahuway, nagahilapit na. Ang mga babahi nga nagsunod kay Jesus gikan sa Galilea, nagupod kay Jose, kag nakita nila ang lulubngan, kag kung paano ang pagbutang sang bangkay ni Jesus sa amo nga lulubngan. Niyan, nagpauli sila, kag naghanda si mga pahumot, kag inughaplas para sa bangkay ni Jesus. Sa adlaw nga inugpahuway, nagpahuway sila, suno sa ginasugo, sang kasuguan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, o Ginoong Hesukristo. Ginasuguran sang selebrasyon sang Domingo de Ramos ang aton pagdumdum sa kasakit kag kamatayon sang aton Ginoo nga nagdala sa iya pagkabanhaw. Tagaan kita sang tiempo pagi sa sininga ebanghelyo nga mabatian naton ang detalye nga istorya sang iya pagsulod sa Jerusalem, kag halin didto ang iya amat-amat nga pagdalom sang iya pagantos hasta nga siya ginlansang sa krus.
mga utod. Ang ini nga pagbuhi sang handumanan sang aton Ginoo nagaagda sa aton nga ugyunan naton siya. Paano naton ugyunan ang aton Ginoo? Dal-o naton ang mga ginadumduman naton nga naagyan nga kasakit. Kaysa sining nga pamaagi, diri man naton marealisar nga tungod sang aton mga kasalanan, may mga pag-antos kita sa aton kabuhi. Kag may mga pag-antos man kita sa aton kabuhi, nga mabudlay hangpon, apang initanan, luyag naton mga mangin dala naton, mangin kabahin sang aton ginabatyag, mangin kabahin sang aton unod sang panghuna-huna kag tagipusoon, samtang nagaugyon kita sa pag-antos sang aton Ginoong Hesukristo, matapos siya nga masinadyahon nga ginabi-abi sa Jerusalem. Ini nga larawan sang aton Ginoo, mga utod, nagatudlo sa aton nga may tion nga masadya ang pag-upod kay Jesus. May ara pagbukas ang panghuna-huna kag tagipusoon to welcome Him in our life, in our Jerusalem experience, my brothers and sisters. Pero kung bug-uso naton ang ini nga istorya sa bahin ni Jesus nga nagatinguha nga sundon ang kabubuton sang Dios, naghimo sang kalalangan kita nga mga katawhan tungod sang aton mga sala, agud magkitid ang dalan sa iya pagsunod sang kabubuton sang Dios. Agud nga magmabugat ang iya pagpanglakaton, agud sundon ang kabubuton sang Dios. Tungod sa aton nga mga sala, ang aton Ginoo nag-antos sa iya pagsunod sa kabubuton sang Dios. In fact, kung aton sudlan ang iya kabuhi sa siningation sang iyang nga pagpanglakaton pakadto sa Kalbaryo, ginpamangkot ang mga tawo kung sino bala ang hatagan sing kahilwayan. Siya nga naghimo sang madamo nga mga kaayuhan sa iya kabuhi. Siya nga nag-ayo sang masakiton, nagbantala sang maayong balita, nagluwas sa tao sa gahom sang malain nga espiritu, nagdala mga utod sang kaayuhan sa bungol nga subong nakabati na sila, ang apa subong nakahambal na.
Ang bulag subong nakakita na. Ang masakiton nga may aro subong nagtinlo na. Ini ang kaayuhan nga ginhimo ni Jesus. Pero sang pamangkuton ang mga tawo, kalipot sang ilang nga memory of the goodness of God through Jesus. Sino ang hilwayon? Si Jesus bala nga may amo sini kaayo nga mga ginapanghimo, o kung si Barabas nga nagapangulo sang ribok kag nakapatay, kag ang tawo nagpili kay Barabas. What a failure in discernment. Pero ang ini mga utod nga sala naton sa pagkilala kung sino balang matuod nga nagadala sang kamatuoran, wala nagpugong kay Jesus nga padayunon niya ang pagsunod sa kabubuton sang iya amay, nga dalon niya ang kaluwasan sa katawhan hasta sa iya kamatayon sa krus. Ang mga mahina nga tawo, the moment gani nga ang ila kaayuhan nga ginhimo hindi pagbalusan sang iban nga tawo, mauntat na sila kag masunggod. Madamo nga beses natabo ini sa aton in the midst of our good intentions, tapos may mabatian kita nga chismis nga nagpakalain sa aton sa ginahimo ta nga maayo. Usually ang hambal ta, ti kamo na lang da, kag matalikod na kita dayon. We will not continue the journey. Nagsunggod na kita, na-hurt na kita. It is because ang center of our life is ourselves. Aton ego. Kinahanglanon naton nga ma-please ang tawo, kag dira kita makuha sang aton energy kung palakpakan kita nila. Pikpikon ang aton abaga, maayo gid kita nga tawo. Pero diri nakita naton nga bisan wala ginbalusan ang iya kaayo, ginpadayon niya ang misyon nga ginhatag sang amay sa iya. Ginpadayon niya ang paghatag sang kayuhan sang Dios. Ginpadayon niya ang pagtugyan sang iya kaugalingon sa gugma sang amay. Ginpadayon niya nga magsandig sa sining misteryoso nga pasalig sang amay, nga hindi siya pagpabayan. Kagani didto sa krus, antes siya mapatay, siya mismo naghambal sa mga tao nga nag-akusar sa iya, nagdupla sa iya, nagtampa sa iya, nagtampala sa iya, nagkorona sa iya sang tunukon nga krus nga korona. Siya mismo ang naghambal sa ila. These are the faces that he saw. Amo niyang mga tao nga nagasinggit, crucify him. Ang mga tao nga ginimuan niya sang kaayuhan. And so on the cross, anong ihambal? Amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Up until his last breath, he was entering our shoes and understanding us in the hardness of our heart,
and the hard-headedness of our, and the hardness also of our head. Ginsudlan niya kita dira, kag ipabati sa aton tagipusoon. Patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Ang amo sini nga sahi isang gugma, ang gugma nga wala nagbalos sang kalain sa tao nga naghimo sang kalain sa iya. Ang forgiving love, ang love nga nagabatas, mga utod, amo ni ang gugma nga nagpatawad sa aton, kag ang gugma nga nagbulong sang aton nga kalainan, naghilway sa aton sa gahom sang sala, kag amo ining nakahatag sa aton sing panibag-o na naman nga pagsugod sa aton kabuhi. And so, as we begin these days of passion of Jesus, in all humility, we continue to beg for His mercy. But at the same time, express our gratitude. Salamat sa imo halimbawa, kabay pa ginusundon ko man ini. Nga kun may ara ako ginahimo nga maayo, kag ginapungga ni ina sang mga impresyon, kag judgment sang tao, hindi ako mag-untat pareho sa imo. Kay ginhatagan mo ako sang sina nga sahi sang grasya. Kay kung mag-untat ako, magaduging ang pagbalusay, kag magadaog ang gahom sang kadudulman. Kung mag-untat ako kag magsunggod, kung mag-untat ako kag magbalos man, magadaog ang gahom sang kadudulman. I would like to follow your example because this is the path nga ginaimbitar mo ako. Nga kung may magpugong man o kung may magpakalain man sa akon paghimo sang mayo, hindi ako mag-atras. Kay ginasunod ko ang imo halimbawa. Kay sa punta sini ang iningasahi sang gugma ang magadala sang kaluwasan. May we embrace this challenge in our life. Although this might be something that might be painful for us as we join Jesus in His passion in this Holy Week. Amen. Nagato ako sa Dios amay makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Lagato ako kay Hesukristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanangkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Kinlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay. Pumayag sa mga langit, naglingkod sa tuos ang Diyos nga amay, makagagahom sang tanan. Kikan dito magakaripo siya liwan sa paghukom sa mga buhi at sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, pagkabanahaw sa mga lawas, pagkabuhi mula sing katapusan. Amen. Samtang ginaselebrar nato ng malipayo nga pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, kagang iya pagpadayon sa dalan sang krus, dalunta sa Ginoong aton mga pangamuyo, ang aton sabat, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo pamati ang amon pangamuyo.
para kay Papa Francisco, sa aton mga obispo, kaparian ka mga pangulo sang simbahan, nga magpanguna nga may kusog kagaluoy sa dala ni Kristo, para sa mga pamatanon, kabay pa nga magpadayon sila sa dalan sang pagtuo kag paglaom, bisan pa nga madamo sa mga pagsulay sa dalan sa kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Para sa aton tanan nga yari diri subong, kabay pa nga magsulod kita sa Semana Santa nga may bukas nga tagipusoon, nagaupod ka Jesus sa iya pagantos, kag may pagsalig sa paglaom sang pagkabanaw. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. O Ginoong Jesus, nagsulod ka sa Jerusalem, hindi sa kadungganan kundi sa pagpaubos. Agod magantos kag magluwas. Pamati ang amon mga pangamuyo kag dala kami sa paglaom sang bag-ong kabuhi. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Karon mga utod magpangamuyo kamuagon nga ngakon kag inyong sakripisyo mamutan untas ang Dios sa may makagagahom sang tanan. Batunon untas ang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kaymayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga mo na may kabay nga malugpayan ikaw tungod sang pagkasakit sang imo bugtong anak. Pagi sining sakripisyo ni Kristo nga amon karon ginasaulog. Kabay pa nga madangat namon ng kaluoy nga nagakabagay sa amon mga sala. Panganaman ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kagangay gidigo kang mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon sa natin nga duog. Pasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga may gamhanan. Pay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisan wala siya sang sala, gintugyan niyang iya kaugalingon para sa amon mga mga makasasala. Ginsilutan siya sang di matarong tungod sa amon nga mga tampalasan. Ang iya pagkamatay nagpanas ang amon mga sala, kang iya pagkabanhaw, nagpakamatarong sa amon. Gani ang langit kagang duta ang mga angheles kag ang mga arkanheles kadayaw sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, Santo, Ginoong Diyos ang mga ehersito,
Santos ikaw nga tulog kagtuburan sang tanan nga pagasantos gani padalang mi espiritu. Pagpasantos ini mga dulot ug mahimo ini para sa amon. Alawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayan gaging baton sa ginabubuton niya ging kuha. Kin pamihak-pihak ng tinapay. Pasalamat sa imo. Yan naging panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamutanan. Magkaon sinikin niya mong akon lawas. Ngay gatugyan tungod sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ging kuwang kalis, pasalamat liwat. Palibot siya mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamutanan mag-inom sa sining kalis. Kini mong kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kagwalay katapusan nga kasugtanan. Igaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Imuan ninyo ini sa ako na lumanan. Iibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Si Kristo napatay, si Kristo nabanal, magpalikan ang iyong Jesus. Ganamay, amoy nahalad sa imong tinapay sang kabuhi kalis ang kaluwasan. Pagsaulog naman sa dumanon sa pagkamatay kag pagkabanhaw sa imong anak. Pasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig ng mga takos. Pagatubang pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Pakiloy kami ng Espiritu Santo magpayusa sa amon. Nagambit sang lawas kag dugo ni Kristo. Ginudumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpitaw siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo si Jose Romeo, si Medifil, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma ang mga sakos ning amon katiling man nagtaliwan may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian, batuna sila sa pagtanaw sa imo may miyaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari dari nagatambong agod mambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayo magimaya kami sa imo pud kay Santa Maria Birhen Eloisang Dios. Upod sa mga apostoles tanan nga santos nagpahamuot sa imo pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya upod sa iya kag dara sa iya ginahatag sa imo Dios Amay nga makagagawom sa kaisahan sa Espiritu Santo ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Magpangamuyo kita nga patawaron sang amay ang aton mga sala, kay kita man nagapatawad sang mga nakasala sa aton. Oh
Luwason mo kami, Ginoo, sa tanan nga kalautan, hatagi kami sang pagidayat sa amon ninadlaw. Buligi kami. Agon maluwas kami gihapon sa sala, parigunan kami sa tanan nga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman, magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian ang gahom kangagimaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, pagidayat na biling ko sa inyo nga akong pagidayat kinahatag ko sa inyo. Inipagtamdang amon sala, kunang pagtuos ang imong simbahan. Pagsuno sa imong ginsiling, hatagi sa sang pagidait, kag paghiusa, ikaw nagakabuhi, nagahari, tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Magatagay kamo sang kanda, sang pagidait ni Kristo. Ang aton Ginoong Hesukristo, Kordero sang Dios nga nagawala sa lahat ng kalibutan, bulahan kitang ginaagda sa pagbaton sa iya sa sining santos na pagkalawat. Ginoo, Dili ako takos na magsulod ka sa akon puluyan. Apang imit lang lamang isa kapulong, kag mag-aayo ang akon kala. kabay ng lawas kag dugo ni Kristo, magdala sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
ikaw gidlang ang kaluwasan ko. Patawaran ako, mga muyo kita. Tamda o Ginoo ang imo mga alagad nga para sa ila ang amon Ginoong Hesukristo wala magduha-duha sa pagtugyan sa iya kaugalingon sa kamot sa mga nagkasakit sa iya kay sa pagantos sa krus. Siya nga nagakabuhi kang nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Palihog magpungko ang tanan para sa mga pahibalo. Sa sini nga bahin, magahiwat kita sang second collection sa kaangtanan sang Alay Kapwa Sunday. Ang aton matipon, igapadala sa Social Action Commission sang CBCP, paagi sa Haro Archdiocesan Social Action Center, bilang bulig sa mga programa sang simbahan para sa mga kubos. Una nga pahibalo, sa April 14, Lunes Santo, may pagahiwaton diri nga Vicariate Lenten Recollection.
Magasugod ini sa takna nga alas 8:30 sang aga. Paagi sa isa katok nga igahatag sang aton bago nga arsobispo, Archbishop Billones. Mayara sang communal penitential rite kag individual nga pagpakumpisar sa takna nga ala 1:30 sang hapon. Sa takna nga alas 4 sang hapon, magahiwat kita sang prosesyon padulong sa Beaterio nga pagasundan didto sang Santos nga misa. Wala na kita sang misa nga alas 5:30 sa hapon diri sa aton simbahan. Ginaagda ang tanan sa pagtambong. Ikaduha, sa Miyerkules Santo, April 16, singtig duha-duha, ang mga apostoles magabisita liwat sa tagsa kabarangay nga sakop sang parokya. Ginaagda ang mga tumuluong sa pagtipon para sa pangamuyo sa kagabihon sa takna sang alasay sang gabi sa kapilya sang inyo barangay. Ikatlo, ang misa sang katapusan nga panihapon sang Ginoo sa Huwebes Santo, paga sa ulugon sa takna nga alas 4 sang hapon. Sa Biyernes Santo, ang Via Cruces sang Banwa, pagasuguran sa takna nga alas 5:30 sang aga. Ang pagsaulog sang kasakit kag kamatayon sang Ginoo, pagasuguran sa takna nga alas 4 sang hapon. Ginapahanumdum sa tanan nga ang Biyernes Santo, adlaw sang pagpuasa kag abstinensya. Ang aton Vigilial Pascual sa Sabado Santo, paga sa ulugon sa takna nga alas 8 sang gabi. Ginapangabay ang tanan sa pagdala sang inyo mga kandila nga may salud para sa sina nga bihilya. Ika-4, ang blessing sa mga salakyan sa Sabado sang gabi, himuon sa masunod nga paagi. Ang mga ministro magawisik sang bindita sa 5 ka-blessing areas, samtang nagalabay ang mga salakyan. Una, sa atubangan sang simbahan. Ikaduha, sa corner sang Sesame Street, sa unahan ayon sang GT Mall. Ikatlo, sa corner sang Tapok Barangay Hall, kag Iloilo, Montessori. Ika-4, sa corner sang Ground Effects kag Plaza. Kag ikalima, sa corner sang Iloilo Supermart kag Chowking. Ang mga salakyan pagabinditahan, samtang ini nagalabay sa mga blessing areas. Sa dugang nga ihibalo, palihog magtanaw lang sa aton Facebook page, Santa Ana Parish of Molo. Ukon sa mga tarpaulin, sagwa sang simbahan, kag sa mga kapilya sa mga barangay. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang aton Senyor Arsobispo Emeritus Archbishop Romy Lasso, siya ang magapangulo sang aton selebrasyon buwas sa Domingo de Ramos alas 7, amuman sa aton Paschal Triduum hasta sa aton Vigil Mass kag hasta sa Domingo sa Easter Sunday. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bendisyonan kamutanan sang Dios nga makagagahom amay anak kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, pagigugma kag pag-alagad sa Dios sa aton isig katawo. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan.